Illegal nga pasugal sa sulod sang Haro Plaza na aktuhan sang news team. PSTMO plano nga pagahukson ang peryahan. Si Zen Kilantang nakatutok exclusive. Eksklusibo nga nakuhaan sa news team ang mga nagapataya sa peryahan. Isa ini kaklaro nga ebidensya nga may nagakatabo nga illegal nga pasugal sa sulod sang Haro Plaza. Pagkahibalo nga may news team, gilayon nga naguntat sila sa pagkolekta sang kwarta. Halin nga ginsaylo ang mga ini sa sulod sang plaza, ininang ginabalik-balikan sa mga tao. Makitaan pa sa cellphone video nga dako nga kantidad sang kwarta ang ila ginapusta. Pag-aksyon na naman ini sang kapulisan. Hukson ni sila tanan, no? Because hindi klaro kung may permit sila gidman, no? So we have to check on those permits danay. Kay syempre the only thing that would stop us from imposing illegal gambling na siya would be the permits gani coming from the city. So I think wala sila permit. That is why I think anytime today they will be pulled out na. Ini naman ang hugot nga ginadumilian sang Iloilo City Government. Matandaan nga una na nga ginpahayag sang alkalde sang syudad nga wala sini ginapasugta ng anuman nga say isang sugal sa plaza. Liwat nga ginpahanumdum ini sang city administrator sa publiko. If may ara gid man, we are not hesitating to direct the PNP nga i-address ang ining mga bagay because illegal gambling is cannot be legalized kung gin-authorize na sang any person. Plano sang Public Safety and Transportation Management Office nga unta to ng illegal nga pasugal upod ang Haro PNP. Pa-stop naton, mag-meet kita sa PNP naton para mapabulig kita nga ang any kind of gambling is prohibited inside sa aton nga Haro Plaza. Padayon naman ang anti-illegal gambling operations ang kapulisan sa diin naglabot naman sa 3,332 ang nadakpan sa illegal nga pasugal sa rehiyon sang tuig 2018. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.